Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros, ang amo ni kadulong sa inyo subong nga hapon. Updi ninyo kami via Facebook, YouTube, at sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Cape Cat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Manapla, VMC Distillery, bangod sa baho, nagastos ang masobra 200 milyones pesos para masolusyonan ang problema. Mga benepisyaryo sang ayuda sang DSSD nagdagsa sa Guasang Bay Center. Ano bala ang mga dapat ipreparar nga dokumento para makatabok sa Iloilo, Hibaloon? Masobra na pulo ka mga resort sa barangay Punta Taytay sa Bacolod, nagsirado matapos gipahanumdum nga hindi pwede maka-operate sa idalom sang GCQ. Kag sa Good Vibes, nauna nga outdoor theme park sa Western Visayas, liwat nga magabukas. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, provincial government employees ng Negros Occidental ang magabaton sang tubtub sa 14th month pay. Progressive Alliance of Capital Employees ang mag-aapela naman sa gobernador tukoy diri. Mahimo nga wala na sang extra bonus nga batuno ng empleyado sang Kapitolyo Provincial sa Disyembre. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, magabaton sang tubtub sa 14th month pay ang mga empleyado pero wala na sang posible dugang pa nga balatunon bangod sang pandemya. Dugang pa ni Lacson sa tunga sang sitwasyon subong kung tani mahang pansantag-sa-tagsa ang kahulugan sang pagsaulog sang Paskwa. Karon nga tuig, ginpaiway man ang pagsaulog sang pangkabilugan nga Christmas party sa Kapitolyo. Pero sarang naman makapatigayon sa Christmas party ang kada departamento basta nasunod lang ang physical distancing sunod sa gobernador. Samtang sunod kay Renelo Lastiere, ang presidente sang PACE, nakahibaluman ang mga empleyado sang gobyerno probinsyal sang kahimtangan subong. Mayara sila sa nga proposal para sa iban nga benepisyo. Nagapati si Lastiere nga hindi magtugot ang probinsya para sa isa ka Black Christmas. Sa nagligad nga tuig, may dugang nga 60,000 pesos nga bonus ang mga empleyado wala labot sa nabaton nga 14th month pay. Only up to 14th month bonus. 14th, yes, 14th month bonus. So wala na. Extra, wala na siguro. Because of COVID. Yes, also. We really spent a lot for COVID. So, hindi kayo masubo-subo na para sa mga provincial kung ganyan po natin gob. Christmas is in our hearts. Okay? So, I think what's important is we can celebrate with family. Okay? Because we cannot celebrate with the big gathering. Sa number 9, walo ka mga katapos ang mga rebelde nga grupo nagsungka sa otoridad bitbit ang ilang mga armas sa Gihulngan City, Negros Oriental. May walo ka mga panibago nga mga rebelde nga nagsungka sa Task Force and Local Communist Armed Conflict sa syudad sa Gihulngan. Isa ang miyembro sa New People's Army kag 7 naman ang miyembro sa Unit Militia. Ang NPA member nga nagsungka amo si KRR, Squad 1 member sa Sentro de Gravidad kag platoon member nga nag-operate sa idalom sa Komiteng Rehiyon Negros sa Bubohol kag Siquijor. Gin-surrender ni KRR ang isa ka caliber 38 nga may 6 ka mga bala. Ginsungka man sa duha sa mga miyembro sa unit militia ang duha ka mga caliber 357 nga may 11 ka mga bala kag isa ka caliber 38 nga may unod nga 6 ka mga bala. Sa record sa TFL-CAC sa Gihulngan, humaling Agosto tubtub subong nga bulan, 42 na tanan ang mga surrenderies, lakip na diri ang 25 ka mga mass supporters. 8 ang NPA kag 9 naman ka unit militia members. Sa number 8, pila ka mga lugar sa Luzon kag Visayas ang ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 bangod sa Tropical Storm Ulysses. Base sa alas 11 nga severe weather bulletin sa Pag-asa, nagapadulong sa northwest nga direksyon ang bagyo sa kada sigon nga 15 km/h.
Inya may dala nga maximum sustained winds nga tubtub 75 km por ora kag may pagmadlos nga tubtub 90 km por ora. Ginapaabot ang maulanon nga panahon sa pila ka bahin sang Luzon, Visayas kag Mindanao bangod sang epekto sang tail end of the cold front. Mabasog naman nga ulan kag hangin na ginapaabot sa Bicol region kag Eastern Visayas bangod sang bagyo. Base sa forecast ng Pag-asa, may posibilidad nga mangin isa ka severe tropical storm karon sa gabi o kun isa ka typhoon sa iya sini nga paglandfall buwas sa hapon o kun sa gabi. Ginapaandaman ang mga mananagat nga maghalong magpalawod bangod sa mabaskog nga hangin kag dalagko nga balud sa kadagatan. Sa number 7, may 19 ka mga bago sa nga kaso ng COVID-19 ang Negros Oriental, samtang duha naman ang banibago nga mga nagkalamatay. Naglabot na sa 423 ang total COVID-19 cases ang Negros Oriental matapos madugangan sa 19 ka kaso kahapon. May duha man kaduga nga mga nagtaliwan bangod sa balatian. May 25 naman ka bago nga mga recoveries. 146 ang total active cases ng COVID-19 karon sa probinsya. Pinakamadamong active cases amo ang Gilngan City nga may 54 kag nagasunod ang Bais nga may 38. Siyam naman ka mga banwa sa Negros Oriental ang COVID-free kun wala sang kaso ng COVID-19. Sa number 6, nagpositibo sa COVID-19 ang punong barangay sa barangay Punta Taytay nga si Leia Palma. Ini ang ginkumpirmar ni Vice Mayor El Cid Familiaran. Sunod sa Vice Alcalde, yara karon sa quarantine facility si Palma. Nagpositibo man sa virus ang pila kakatapos ang iya nga pamilya. Sa karon si Kagawad Joyce Tolentino nagapungko nga OIC sang barangay. Sunod kay Familiaran, ang barangay Punta Taytay ang pang-apat sa mga barangay sa Bacolod sa kadamuon sang active COVID-19 cases. As of November 9, sa datos ng Bacolod City, may 22 ka-active cases ang Punta Taytay. Ang Barangay Estefania kag Mandalagan ang nagapanguna nga pareho may yara sa nga 29 ka-active COVID-19 cases. Last trip pa. Parang sa quarantine pa sila. Muna Nagpagbilog sila nga family. Amo na nga ba't hindi lang siya mag-41 kadamo-damo. Subong daw, not so sure kung nag-drop na naog na 41 or 22. Basta Basta top 4 sila. Sa number 5, wala sa karon sa may ginapangita nga travel documents sa syudad sa Bacolod sa mga pasahero nga nagasulod sa Bacolod basta gikan na sa Western Visayas. Pero ang Bacolod Emergency Operations Center ay nagadihon na sa guidelines para masiguro nga hilway sa COVID-19 ang mga nagapadulong sa syudad. Yaring report ni Marty Go. Sandig sa executive order ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia, wala na kinahanglan pa sang travel documents ang mga pumuluyo nga magapadulong sa Bacolod gikan sa Iloilo City. Kinahanglan lang nila magparehistro sa backtrack system sang syudad para sa contact tracing kag mag-fill up sang health declaration form. Suno kay Vice Mayor El Cid Familiaran, kasubong man ini ang requirements bisan pa nagikan sa Iloilo Province o kung bisan diin nga probinsya sa isla sang Panay. Inibangod nga yara karon sa Modified General Community Quarantine ang ini nga mga probinsya gani mas manubo ang ila mga kaso sang COVID-19. Kay Mayor, yung EO, yan covers the entire region. Not just Iloilo City? So wala kita sa requirement. Wala kita kapangayo sa travel authority because the same quarantine status kita. In fact, mas lower ganit sila. MGCQ sila yan. Oo. Kita yung GCQ. So in other words, hindi sila threat. Ang threat nila is not we are kita yung may threat sila. Kita yung may threat. So why require them sa tanan nga requirements. Apesar sini, ginpahayag naman sang Executive Director sang Bacolod Emergency Operations Center nga si City Administrator M. Ang nga nagadihon sila karon sang pagsulundan tuhoy sa mga travel requirements para sa mga gikan sa iban nga lugar para mapangapina ng syudad batok sa pagdamo na naman sang kaso sang COVID-19. It was learned nga kung kita ang nagakadto sa, let's say maagi kita Dumangas, Roro, Manaog sa Dumangas, may certain requirements sila. That's why ang committee on LSI, on APOR,
together with ang committee on ROF, nag-meet kahapon together with the EOC to discuss it, and we will be coming out with gina-fine-tune pa naton subong, kag gina-finalize ang mga discussions nga nahimo kahapon. Ginpahayag ni Ang nga sa tion nga matapos na nila ang travel guidelines para sa mga nagainabot sa syudad, igarekomendar nila ini sa alkalde agud nga mahimuan ini sang executive order. Martigo para sa Digicast Negros. Sa number 4, nagpunsok sa DSSD Satellite Office sa Dalan San Juan sa Bacolod ang mga benepisyaryo sang ayuda para sa pandemic. Naabtan sang Digicast Negros ang pila sa gwa sa talatapan sang DSSD Satellite Office. Wala labot sini may mga nagpunsok man sa public plaza sa pila nga mga gin-interview sang Digicast Negros, sila ang nakabaton sang text gikan sa DSSD nga nagapahibalo sa ila nga dapat magpadulong sa among nga talatapan para magbaton sang ayuda. Gikan sila sa narisari nga sektor kag wala nakabaton sang ayuda nga damlag pa na panagtag. Si Archie Labsog nga nagabiyahe sa nga tricycle nagsiling nga alas 7 sang aga, nagpila na siya. Pasado alauna na sang ma-interview kag suno sa iya sa gihapon wala sang patod sa tagtaganay. Si Darlene Porter naman nga isa ka musician nagsiling nga base sa text 9 a.m. to 5 p.m. pwede niya na maklaim ang iya nga financial assistance, pero wala naman siya nakahibalo kung ano natabo sa sistema. Nagpagig-angot ang Digicast Negros sa pamuno sang DSSD nga si Pasitero, pero as of press time wala siya makasaba. Ano nga ba sa text? Mga today, Kay tungod nga. ay budget eh. Kaya man, hasta alas 11 sa magalaw na, ay Japo, no? Nakabaton kami text, tapos may may payroll number. Ay, okay. Tapos kung sino ang may payroll number, kaginang hambal amo naman ang malinya. Tapos ginutok ti kagina kay may senior naman kuno po nahon. Tapos wayman, tapos balikon sa plaza. Pagbalik sa plaza, lawagong kuno, balik naman din naglinya naman liwat. Tapos ang hambal, pag ulang ka muna sa baka. oo, tapos ang schedule is 9 to 5 ang schedule sa dirig. Alas 11 nagsugod. Sa number 3, organizers ang isa ka event sa Art District sa Barangay Madalagan sa Bacolod ang nagpagwa na sa paathag tuoy sa naganap nga video kung saan may makitaan nga mga pamatanon nga nagasinaot, nagatililipon, nagailinom kag wala sa mga face mask. Sa next official statement sa organizers ng Viva X-Con, ang natabo sa Biyernes ang isa lang kuntani ka video recording para ipagwa sa live opening sa kahiwatan ng isa ka virtual conference nga ipatigayonon pinaagi sa Zoom. Wala sang event kag wala man nagpang-imbitarong organizers pero wala nila ginapaabot nga magadagsa ang pumuluyo kag wala napunggan sang tagdumalahan sang Art District ang pagsinadya nga natabo. Ginausisa karon sa Bacolod City Police Office, City Permits and Licensing Office, City Legal Office kag sang Barangay Madalagan ang natabo nga pagtililipon. Sunod sa kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, dapat kuntani ginuntat na lamang sa organizers ang event sang inanakitaan nga nagdagsa na ang mga pumuluyo. May mga allegations kadugay na tong picture eh. But then may isa naman nga nag-send nga may gamask eh. May isa nga nag-gamask. So in other words, bakit? Hindi daan. Kaya pwede mo daan. Sa number 2, mga resort sa Barangay Punta Taytay sa Bacolod ang nagsira. Ini kasunod sa pagbisita kahapon sila sa pulis kag ginpahanumdum sa protocol karon nga yara pa sa General Community Quarantine ang syudad. Yaring report. Lunes ang aga ginbisita sa Police Station 9 ang mga resort sa Barangay Punta Taytay. Sang Domingo nakitaan sang pulis sa ilang pag-roving nga tuman ang tao sa mga resorts kag wala na nasunod pa ang minimum health protocol, ilabi na ang physical distancing. Suno kay Lieutenant Gilbert Batiles, ang OIC sang Police Station 9, ilang agin pagkamaayo nga liwat ipahanumdum sa resort owners nga sa idalom sang General Community Quarantine wala pa ginapahanugutan ang pag-operate sa mga resorts.
Dugang pa niya, wala man sang clearance o kung pahanugot ang mga resorts nga mag-operate gikan sa Department of Tourism. Wala sila sang closure order para sa mga resort, kundi ginpatuman lang ang santo sa quarantine status sang syudad. May isa naman ka bulan nga nagabukas ang mga resort sunod sa PNP. Bali sa aton nga observation no nga daw nag-open na gid sila nga wala man sila pahinugot no halin sa aton nga ITF, wala man sila special permit nga halin sa DOT or Department of Tourism. Then gin-remind lang naton sila kagahapon nga amo na nga under sa GCQ ang Bacolod, so sa guidelines bawal pa sila magbukas. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, mahimo nga ang mga resort sa Punta Taytay na confuse, ilabi na nga nagbukas naman ang mga resort sa iban nga banwa kag syudad sa probinsya. Pero suno kay Familiaran, yara sa Modified General Community Quarantine ang Negros Occidental. May ibang resorts na nag-open na. Like for example, sa Sipalay, Kampustuhan, and others. But kitaya, ang aton quarantine status is GCQ, not MGCQ. So, under sa MGCQ, they are already allowed to open. While kung sa GCQ ikaw, you are not. May 11 ka mga resort sa Barangay Punta Taytay, kag ini sila ang nagsira. Ang mga kalan-an naman sa viewing deck sa Punta Taytay ang sarang mag-operate sunod sa BC Alcalde. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, matapos sa ginreklamo sa Malacañang, Victoria's Milling Company Distillery sa Banwa sa Manapla ang nagasto na sa may kapin sa 200 milyones pesos para masulbar ang pinaka mga problema. Ginakahangawaan sa karon nga kung basi matigawin nga masirado ang planta, so masobra sa isa kagatos ang mawad-an sang mga trabaho. Yaring report. Malawig na ang reklamo sa pila ka mga residente sa Barangay Purisima sa Manapla sa baho nga nagausbong gikan sa VMC Alcohol Distillery Plant. May iban nga grupo nga nag-intra sa among reklamo kag tigayon nga napadangat sa Malacañang ang petisyon. Kaina, sa isa ka pagtililipod sa covered court sa barangay, may mga pumuluyo nga nagreklamo kay ang ilagin permahan blanco nga papel. Ang iba nagsiling nga nabutang ang ilang ngalan sa petisyon bisan wala sila nakapirma. So muna na, iktanan kami, maski ako nakambal ako gamit nga naawala ni letter sa atubangan na mapirma mo kami sa papel. So hanggang din na pirmahan na kay attendance ng ina para patunay ang isa ka sa mga residente. Nakibot din ako, wala din ako ganit ni isa ng pinirmahan, maski sa bago or petition or ano muna na ang pinirmahan, nakibot ako, may pirma na akong ngalan, at hindi din ako namin. Si Thamar Teresa Hinobis nag-ako nga nagreklamo gid man siya sadto sa baho nga gikan sa distillery pero hindi niya luyag nga magsirado ini kay kadamo sa mangin apektado. Siya mismo nagsiling nga sa karon nasolusyonan na ang ila reklamo sadto. Sa una, dili kami sa subdivision niya, nabuot binadiya, especially kung nag-ulan, ang nga season, rainy days, dagadungan, at sarang igwasa. So, wala dito may nabatyagan na baho. Sunod sa kay Mayor Manuel Escalante III, dako ang mga epekto sa ilang ekonomiya kung madula ang distillery. Sa pagsirado sini sadto, nangin madata ang problema sa insureksyon sa banwa, pati nang kinawatay bangod sang kapigaduhon. Sa unang down sa unang BMC sa mga nagliligal na management, kadako sa infiltration sa left diri, sa subsidiary. Because they live sa poverty kag sa sakripisyo sa tao. Isa ang sa pinakadako, hindi na epekto. Sunod sa tagdumalahan sa VMC, masobra isa kagatos ang nagatrabaho diri. 2011 nila liwat nga take over ang planta. Bulan sang Hunyo, nag-shutdown ini para solusyonan ang tanang nga naging problema. Setyembre, liwat ka naging operational ang planta. Kapin sa 200 milyones pesos ang gingastos ng kumpanya para i-address ang tanang nga problema. Karon, wala na ini nagaangot sa kung anuman nga natural lagoon. Hindi na konektado ang distillery nga operation sa anuman nga water body nga ari diri sa inyong lugar. And that is the answer of the management and BMC sa inyong tanan.
Sa pagbalik sa operation sang distillery plant, may kapinsa 60,000 kalitro sang alkohol ang ginaproduce ni kada adlaw. Sa tion sang ginkulang sa supply sang alkohol ang probinsya bangod sang pandemic, ang VMC amo naghatag sang supply sa tanan nga mga LGU sa Negros Occidental, pati na sa Panay kag Oriental Negros. Kag sa Good Vibes, pinakauna nga outdoor theme park sa Western Visayas ang handa na sa liwat nga pagbukas sini sa Sabado sa idalom sang new normal. Yaring report ni Marcian Muico. Matapos ang 8 ka bulan nga pagsarado bangod sang COVID-19 pandemic, liwat na nga magabukas ang pinakauna nga outdoor theme park sa Negros kag sa Western Visayas, ang Magic Land. Ini ang liwat nga magabukas sa Sabado, November 14. Ang liwat nga pagbukas ang park ang magasunod man sa mga protocols sa idalom sa new normal. Suno kay Jessrick Naria, Magic Land Marketing Manager, ila sa gihapon ipasiguro ang safety sa mga park goers. Gani may mga safety protocols kag measures man nga ginapatuman. Sa sulod sang park, agud malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Ilabi na nga may mga kaso sa gihapon sang COVID-19 diri sa probinsya. Ang park nga 4,000 ang capacity per day, himuon na lang si karon nga 1,500 per day para ma-impose man ang social distancing. We wanted to incorporate the three triads of safety consciousness sa aton tanan, sa aton customers, sa aton guests, sa publiko, no. Sa Magic Land gina-promote naman tawag lang na think safe. So meaning we wanted you to think safe nga pagkadto kamo sa Magic Land, makita niyo ang tanan nga mga safety precautions, no. Social distancing, ang consistent nga pag-promote sang safety protocols like the wearing of mask, the face shield, no, all of those, pati ang cleanliness ang sanitation procedures being enhanced, no, to make sure nga ang tao tanan safe, feel safe kay makita nyo gid, no, despite all this scary things sa gatabo subong. We observe social distancing, 50% capacity lang ang gina-enforce sa Magic Land. So everybody is safe, and may aragi kita mga tao, no, aton mga safety officers nga nagalibot sa park to make sure that you are being protected while you enjoy Magic Land. Para man madamo ang maka-enjoy, mayara man sang balik saya promo sa karon ang Magic Land. Ang sadto 280 pesos nga entrance, karon 150 pesos na lang para mas madamo ang sarang makasulod sa park kag maka-enjoy. May lain man nga bayad para sa mga rides, o kung sarang man ma-enjoy sang park goers ang unlimited rides sa 520 pesos. This is our invitation na, no, the culmination of our preparation. Same time, this is the main dream sa aton balang nga founder gid nyo, si Atty. Sammy Palangka. Kag gusto niya gid niya mapalabot sa tanan nga mga taga Negros, tanan nga mga Ilonggo, sa tanan sa Visayas, no. So we don't want this nga kabalugin kita sa katalabo subong, so gusto naton nga ang tanan maka-enjoy, ang tanan maka-relax naman after sang grabe nga tension. So 150 pesos promo ni for the whole month of November. Mabukas ang Magic Land humalin 2 PM tubtub 7 PM sa tanan nga Sabado kag Domingo sang Nobyembre. Plano man sang tagdumalahan nga damuon pang opening days sang park sa bulan sang Disyembre. Marcian Muico para sa Digicast Negros. For sure, Barb, ang iban sa aton wala pa kakadto, par sa aton wala pa kakadto nila. Excited na nga matestingan liwat. Kay ang natabo sini sa iya, Barb, do wala gid siya fully pa bala ka open, tapos nag-close na abtan sa pandemic, wala gid siya pa ka kuan. But if you look at it in a different perspective naman, ang symbolism siya nga amat-amat na nga nagabangon ang Negros, nag-symbolize siya nga amat-amat na ibalik ang new normal nga natawag nila, amat-amat na tasuguran. That's why nga do may kalingawan na. We hope rumi nga tayo yun, ano? Siyempre, bulig man sa aton. Kag sa mga mahilig, ruming ha, hindi ka ba sa imo lang, kumbaga, ugsaran, may ara pa sang makatuan yung theme park. Pag siyempre, let's just make sure na nasunod ang mga protocol. Kaya doon ang mga pinaka-importante. Sometimes nag-enjoy ka, wala agad siyempre nag-stop sa atin nga mag-enjoy. As long as na-take mga precautionary measures, kaya ikaw mismo, nagahalong sa imo kaugalingon. So, bandayan ka na, ruming, ang liwat na pagtukas. Sabado ko ng park. Kag, amoyan to ang mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kag syempre dapat patas nga eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga nagapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtubwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.